Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, returning OFW nga taga-syudad sang Talisay nagpositibo sa COVID-19 samtang probinsya sang Negros Occidental nakarecord na sang 7 ka kaso. Liquor ban sa Bacolod magapabilin apisar nga i-downgrade na sa GCQ ang syudad. Sa balita nasyonal, positibo ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa masobra 11,000. COVID-19 patients sa syudad sang Davao nagpalagyo sa quarantine facility. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 RT-PCR test ang isa ka 45 anyos nga lalaki nga isa ka returning OFW kag karon ka facility quarantined.
Ini siyang residente sa siyudad San Talisay kag isa sa 4 ka bago nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Si Patient 7 ang nag-abot sa probinsya halin sa Manila sakay sa to-go malasakit voyage sa nagligad nga Abril 28. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang Patient 7 sa Negros Occidental ang asymptomatic kag natalana nga sa iluhon sa Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibi, Magalona. Ang Negros Occidental ang may 7 na ka kaso sang COVID-19 kag 2 diri ang naka-recover. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 97 ka kaso sang COVID-19, 38 ang naka-recover kag napulo na ang napatay. Number 7, no, or patient number 7, male seafarer, 45 years old. Nag-abot siya sa Manila mga March 19. Alin siya sa Brazil, Qatar. Sa Manila, nag-14-day quarantine man siya dito sa Manila Hotel. Presently, ara siya sa Go Hotel, pero amon siya i-transfer balik, no, sa EB Magalona na fasilidad. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Ipatuman sa gihapon sa syudad sa Bacolod ang liquor ban kag ang curfew umpisa alas 10 ng gabi tugtog alas 4 sang kaagahon sa tion nga madayon ang pagpatuman sang General Community Quarantine kung GCQ sa Mayo 16. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force, inibilang pagsunod sa guidelines na gin-issue sa National IATF sa mga lugar na ginpaydalom sa GCQ. Dugang pa ni Familiaran, ipatuman man ang temprano nga pagsira sa mga negosyo sa Bacolod sa tion sang GCQ. Ginpathag ni Familiaran nga hindi buot silingon ang GCQ na ang isa ka lugar wala na sang virus sa syudad. Rason nga kinahanglan sa gihapon ang mga precautionary measures kontra COVID-19 bangod wala na ibaluan kung bala may mga asymptomatic nga nagalibot sa Bacolod. Suno pa sa BC Alcalde ang HQP ang applicable sa mga nagatrabaho kag mas maayo nga magpabilin sa balay samtang mga may trabaho ang exempted naman sa tion sang GCQ. Nagpangabay naman sa kooperasyon ang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga taong probable sa coronavirus disease o kon COVID-19. Ini matapos ng Philippine National Police amo karon ang lead agency sa contact tracing upod man ang Department of Health, Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS, Bureau of Fire Protection, Disaster Risk Reduction and Management Office, kag Criminal Investigation and Detection Group. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, ginatagan sila sang puder bangod mas malapad nila ideya sa pag-imbestigar santo man sila trabaho nga pagpatigan sa investigasyon sa mga kaso. Agud mas masiguro man ang ila kaluwasan sa kagaw, ginpagkamayo nila nga ipaagi sa online kon phone call sa mga tao nga may close contact sa mga nagpositibo kag mga tao man nga nag-alalabot diri sa probinsya. Ginako naman ni Garcia nga may kakulangan sa personal protective gear ang kapulisan, gani ginpangitaan nila inisang paagi. Sa probinsya may 6 na ka mga nagpositibo sini nga kagaw kun 7 na ang nagpositibo, apang duwalan sa ilang yara sa Guak ang 4 mga returning OFWs nga nagapabilin sa healing center sa Banwa sang Ibi, Magalona. According sa DL Memorandum, so 0.7 pagdating ng mga sa mga confirmed cases, so magkakanta tayo ng contact trace doon sa mga close contact niya. Yun ang ginagawa natin. And even though sa rapid testing, yung mga nag-react sa mga patients, automatically we started the contact tracing doon sa mga close contact para at least hindi matay-hingi yung pag-contact nila sa COVID. Si Police Major Edison Garcia sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson nga may mga construction work nga magabukas sa probinsya sa pagsulod sang Tiempo Muerto kon dead season sa bulan sa Agosto. Nabalaka si Lacson nga mabudlayan sa pagpangita sa iban nga trabaho ang mga sugarcane workers sa siningat tinion. Dugang pa sa gobernador, ang construction ang isa lamang sa ginsaylohan nga trabaho sa mga sugar workers para lamang nga makaganar. Gintugutan nga makapadayon ang mga construction project sa probinsya bisan pa nga may gina-implementar nga general community quarantine. Moving season is about to end. Usually ang mga obrero sa asyenda gapangita din sila lain na obra, and construction was one of those na ginakadtoan nila, no. You know, that is still part of the exit plan wherein we're allowing economy, no, of the province to start revving up. Okay? Si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson.
Ginkumpirma naman ni Bacolod City PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga may duha ka barangay sa syudad ang ginreklamo angot sa anomalya kag hindi patas nga paghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Suno kay Pico, hindi na palayag kung ano ini nga mga barangay, tugod nga padayon ang investigasyon. Liwat nga napilar ni Pico sa publiko nga dapat ipasiguro nga wala sang pamulitika kag hindi kutso-kutso ang ipalambot nga reklamo sa kapulisan. Nagnubo naman ang record sa mga naglapas sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa siyudad sang Bacolod sa sulod sang duha ka adlaw. Halin sang Sabado tubto Domingo 17 ka mga persona ang naglapas sa ECQ ikumpara sa nagligad nga inadlaw. Suno kay Bacolod City PNP spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico, hindi malikawan nga may mga pasaway apisar ginapatuman ang ECQ sa syudad. Sang damlag pa ang Operations Branch sang Bacolod City Police Office ang naka-record sang 2,231 ka persona nga naglapas sa ECQ halin sang Marso 17 tubtob Mayo 8 sini nga tuig. Nagapati si Pico nga kung dako ang penalidad sa nagalapas sa patakaran sa ang ECQ kangay sini nga krisis, posible manubo ang violators. Sa karon ginahulat sang Bacolod City Police Office ang guidelines sang Interagency Task Force o IATF kung ipatuman na ang General Community Quarantine sa syudad sang Bacolod. Sa mga dugang manaton nga mga balita lokal, naaresto naman ang isa ka barangay kapitan kag anom ka mga beneficiaryo sa Special Amelioration Program sa Purok Mauswagon, Barangay Luok, Sibulan, Negros Oriental kahapon launa 15 Mayo 10. Kung sang Mayo 10 launa 15 sang hapon. Ada kaladakpan ang walang iningadlan sa CIDG apang inisilang ginalakipan sang isa ka 42 anyos nga punong barangay sang Barangay Luok, Sibulan, Negros Oriental, 27 anyos nga residente sang Barangay Luok, 55 anyos nga residente sang Barangay Mainit, 38 anyos nga residente sang Barangay Mainit, isa ka 32 anyos nga residente sang Barangay Balugo, 51 anyos nga residente naman sang Barangay Kanduay, Siyudad San Dumaguete, kag 50 anyos nga residente sang Barangay Luok, Sibulan, Samuan nga probinsya. Ang mga narestong naglapas sa Article 151 RPC in relation sa Executive Order No. 2020-29B nga gin-issue ni Governor Roel Digamo matapos naaktuhan nga nagainom sa makahulubog nga ilinon, wala nagasuksok sang face mask, wala nag-obserbar sang physical distancing. Una na nga nakabaton sang report ang otoridad gikan sa mga residente nga may nagapatigayon sang illegal nga pabulang kag pahibag damang sa Barangay Luok apang antes pa nagabot ang otoridad nakahalina kung nakapalagyo na ang mga ginaligar ginatos ka mga tao nga nagapatigayon sang illegal nga buluhaton. Apan sa nagabot ang otoridad sa lugar, 7 ka mga persona lakip ng barangay kapitan ang naabtan nga nagapatigayon sa ako naga-ininom pa. Ang mga nagkalatakpan ang ginkustudiya sa Sibulan Municipal Police Station para sa legal nga proseso. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagkaladakpan ang 7 ka persona nga nagabulang sa 2 ka separado nga operasyon sang otoridad sa itong Domingo, Mayo 10, 2020. Ang 7 naabtan nga nagabulang sa Sitio Bingig, Barangay 3, Siyudad sang Himamaylan. Ang mga sospetsado amo Sunday Mark Anthony Villarosa, 36 anyos, Fernando Tuayon, 62 anyos, Herondio Fernandez, 56 anyos, kag Ramil Painganan, 38 anyos, tanan sang amo nga syudad. Nakumpiskar sa ila ang 6 ka inugbulang nga manok, 1 ka bulang kag 390 pesos nga kwarta. Dakop man si Carlito Hood, Jerry Piamonte, kag Felizardo Candelario, tanan legal ang edad, kag nagapuyo sa Hacienda Mambigo, Barangay Ilo, Siyudad sang Silay. Nakumpiskar man sa ila ang 1 ka buhi kag patay nga inugbulang nga manok, kag 500 pesos nga kwarta. Samtang nakapalagyo naman ang mga manugbulang sa Sinabugsang, Barangay Magtikol, Banwa sang Tuboso. Sunod sa otoridad na talupangdan nila nga ang pag-abot sang kapulisan, rason nga nagdinalagan ang mga ini. Nakumpiskar naman ang 4 ka patay nga manok, inugbulang, 2 ka bulang kag 6 ka motorsiklo nga ginapanag-iyahan sang mga sospek. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap.
ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imo nga lawas samtang padayon ang imo nga pagkuskus. Safe bangod wala inisang chemical component. Magluwas diri mga kaaksyon ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies ini. So sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Kag sa ato naman nga nagapangape bala, ang ginarekomendaran naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang black coffee gali is one of the best coffees nga aton nga mainom kay kadamo sang benepisyo sa aton ikayong lawas. Ang black coffee nagapanubo sa aton risgo nga malapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni sa aton atay, nami pa ni sa aton nga tinae, ginitinduan ang aton nga tinae, nagabulig sa aton weight loss, nagapalayo pa sa aton sa diabetes. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amo lang gid ang black coffee nga may mangosteen. Tikabalo naman kamo kung ano ang mga benepisyo sa aton ikawing lawas sang mangosteen. Kanami pa sang aroma. Tistingi bala ninyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang aroma sini perte kahamot, no? Kanami ipangape kung makapanimaho ka sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mabakalat nun sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Positibo nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa masobra 11,000. Samtang COVID-19 patient sa siyudad sa Davao nagpalagyo sa quarantine facility. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ganyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge. Agad mo ba lang sa sini nga panahon, importante ang aton nga ikaayong lawa. Sagud malikawan ng mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yaring rekomendado, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve, kag mas epektibo na bawal mayara inis ng extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina. Ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. So sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nadugangan sang 292 ang panibago nga kaso sang coronavirus disease sa Pilipinas. Ini ang record sa NCR nga mayara sang 162, Region 7 nga may 74 ka kaso, kag 56 halin sa nagkalain-lain nga riyon sa pungsod. Sa record sa Department of Health, may kabilugan na nga 11,086 ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Ginanunsyo man sang DOH ang panibago nga 75 ka recoveries, kag ini ang nagbutang sa kabilugan nga 1,999. Yara na sa 726 ang napatay sa balatian matapos na record ang panibagong 7 ka mga napatay. Ginpanugyan sang pila ka eksperto halin sa University of the Philippines nga magapatigan sang mass testing ang gobyerno antes i-lift ang Enhanced Community Quarantine o ECQ nga ginapatuman. Suno ka UP Political Science Assistant Professor Ranjit Rai, ang anuman nga desisyon nga ginabase sa available nga data angot sa COVID-19 cases ang makatugas ang peligro bangod sa kakulang sang mass testing. Suno naman kay UP Institute of Mathematics Professor Guido David nga ang kabilugan nga resulta sa COVID-19 testing ang mayara sang 38% nga delay. Tungod sini nagpandam ang duha ka eksperto angot sa posible pagsaka sa COVID-19 cases kung ang mga restriksyon ang paghahalugan sa pila ka lugar kag partikular nga ginihemplo sini ang sa probinsya sang Cebu nga naka-record sa masobra 1,000 nga kaso sang amo nga virus. Ginako naman sang Malacanang nga napaslawan ng Department of Health nga malambot ang target nga 8,000 ka testing capacity kada adlaw umpisa Abril 30 para sa mga persona nga nasuspetsuhan na infect sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sige-sige na ang inahimo sang gobyerno agud pasakaan ang testing capacity. Duman ni Roque ng rason kung nga gina-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Secretary Vince Dizon bilang testing czar. Palayag ba ni Roque sa karon may yara sang 28 ka testing center sa pungsod galakip na ang mega swabbing facilities. Target sang gobyerno nga malambot ang 30,000 ka daily test gamit ang PCR. Nakapalagyo naman ang isa ka babae nga COVID-19 na patient sa quarantine facility sa siyudad sang Davao. Sunod kay Davao City Mayor Sara Duterte, ang pasyente ang nagpalagyo pagi sa paglumpat sa bintana. Nagligad nga Sabado, Mayo 9, 2020. Sunod sa report, nagpangabay unang pasyente nga magpauli kag ini ang nagpalagyo matapos nga wala siya ginpasugtan sang otoridad. Nagpadulong ang kapulisan sa iyang pulian sa barangay 23C sang Lunes, pero wala ini sa lugar. Nag-apelar ang alkalde sa pasyente nga magbalik na sa pasilidad. Samtang mahimo na nga mag-report ang publiko pagi sa text message so kung magbatya ginman sang sintomas sang COVID-19. Ini matapos ginlonsar sang Globe Telecom ang Tanod COVID nga isa ka SMS symptom reporting service. Ini sa pagbuligay sa Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development. Sunod sa Globe, tuyo sang SMM-based self-reporting platform nga Tanod COVID nga mas mapabakod pa ang kapasidad sa pungsod sa pag-trace sang suspected COVID-19 cases. Ang programa ang intukod sang Ateneo Center for Computing Competency and Research sang Ateneo de Manila University. Ginaprobahan na sa House Committee on Banks and Financial Intermediaries ang hagna nga tuyo magbulig sa mga bangko kay iban pa nga financial institutions para mausar ang ilang non-performing assets o NPAs sa panahon sa COVID-19 crisis. Tuyo sang hagna ni Quirino District 1 Representative Juni Cuba nga inganyuhon ang financial institutions nga baligya ang ila NPAs sa Financial Institution Strategic Transfer Corporation o kon FISTCs. Ang hagna na aprobahan sa committee level sa virtual hearing pagi sa Zoom kahapon adlaw Mayo 11.
Ginaprubahan na sa National Interagency Task Force ang kapin akong ginabulbanta 8.8 bilyon pesos nga fuel subsidy para sa mga public utility vehicle o kung PUV operators inapektuhan sa stricto nga quarantine protocols nga ginapatuman agon mapungga ng paglaptas ang COVID-19. Sunod kay Transportation Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure Mark Richmond de Leon, matapos ginpresentar ginadoptar sa Interagency Task Force ang proposal sang DOTR. Duha pa ni de Leon nga i-follow up niya sa Department of Budget and Management kung ano ang mechanics sa pagkuha ng pondo para sa proposal. Ginpahayag naman ni Transportation Assistant Secretary for Legal Affairs Mark Steven Pastor nga ang subsidy para sa 30% sang daily fuel consumption sang PUV operators ang ginabulubanta nagalambot sa 8.8 bilyon pesos para sa 3 ka bulan nga General Community Quarantine Period. Ina ang katumbas sang 36 ka litro para sa bus units kag 13 kun 12 litros para sa mga jeepney operator. Ginpondohan naman sa Asian Development Bank ang ginbuksan nga Molecular and Diagnostic Pathology Laboratory sa JB Lingad Memorial General Hospital sa San Fernando, Pampanga. Sa virtual presser, ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga kabahin ini sang ginpasangkad nga testing capacity kag pagpadamo sang quarantine facilities hindi lamang sa Metro Manila kundi sa ibang nga probinsya sa pungsod. Sunod pa kay Verriere nga makabulig ang state-of-the-art laboratory para madugangan ang ginapatigan nga test kag pagtuon sa balatian. Dugang pa ni Verriere nga ang pagbukas sa nasambit nga laboratorio isa kadako nga tikang pakadto sa ipatuman nga new normal bangod sa laboratorio nga ini ang makadugang sang 3,000 ka test kada adlaw sa national daily testing capacity. Ginpahayag naman sa Civil Service Commission nga mahimo nga i-kombinar o kung mag-adoptar sa kaugalingon nga alternative working arrangement ang mga ahensya sang gobyerno sa panahon sang COVID-19 emergency. Pila ka adlaw matapos nag-issue ang CSC sang revised interim guidelines para sa alternative working arrangement, ginpahatag ni Commissioner Eileen Lizada ang mga parameters sang 5 ka posible set up nga patuman sa mga ahensya sang gobyerno sa panahon sang national emergency. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Lizada nga ang work from home arrangement ang nagakaangay para sa mga lugar nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine o kung sa mga lugar nga ginpaidalom sa general community quarantine sa din ang physical distancing kag limitasyon sa public transportation ang ginpatuman. Doon pa ni Lizada nga ang iban pang work arrangement amo ang skeletal workforce, 4-day compressed work week, staggered working hours kag ang arrangement nga mismo ginhimo sang head sang ahensya nga nagakaangay para sa pag-function sang opisina. Ginpahayag naman sa Department of Agriculture nga mag-import ang Pilipinas sang 300,000 metrika tonelada sang bugas bilang preparasyon sa panahon sang lean season. Sunod sa DA, ang Philippine International Trading Corporation ang opisyal nga nagbukas para sa government-to-government importasyon sang bugas sa mga kaiping nga pungsod. Ginkakasuna sang gobyerno importation capacity sa National Food Authority sa idalom sang rice certification law nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Pebrero 2019. Epektibo Marso 2019 ang Pilipinas ang nagpasugot sa unlimited importation sang bugas pagi sa pribado nga sektor kag ang kinahanglan lamang sa mga traders nga magkuha sang phytosanitary permit halin sa Bureau of Plant Industry kag magbayad sang 35% nga taripa para sa shipment sa mga kaiping nga pungsod sa Southeast Asia. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong food supplement, hindi man magkalipat nga mag-take sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C, kagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon likawan, ang nagabaligya house to house ang peke nga CL-Pito-Pito nga nagbutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Para sigurado ka garantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon parmasya. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Inyo ginamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!